Dako pinaagi sa Juan Tavares ang isa ka persona sa may bahin sa Block 28, Lot 2, Phase 4, Barangay San Isidro, Banwa Sang Rodriguez, Probinsya Sang Rizal, sa Luzon. Takna alas 2:54 sang hapon sa tung tinalikdan Abril 22. Kung sa dingging kilalang sospek sa kay Roger Ruga y Fortaleza alias Nonoy, 45 anyos ng edad, isa ka karpintero, kag residente sa Block 41, Lot 15, Carissa 4A, Barangay Caipian, San Jose del Monte, Bulacan. Ang arresting team sa Sagay City Police Station sa pagpanguna ni Police Staff Sergeant Jess Arnado ang tigayon nga nagdakop sa suspect, pinaagi naman sa warrant of arrest nga gin-issue ni Honorable Judge Reynald M. Fuentebella, Executive Judge, Regional Trial Court, Branch 73, Syudad Sang Sagay, nga nakapetsa naman sa tung Abril 17, tuig 2016. Wala naman sampiyansa ang kaso sang sospetsado nga sa karon nakuhunong na sa lakapsel sa Sagay City Police Station. Mga balita gikan diri sa may norte nga bahin sa Negros Occidental, inis ka K5 Royal Pineda para sa kampiyon nga mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.